Department of Health 6 ginpanugyan sa Antique Provincial Health Office nga mas pasangkaron pang ila contact tracing sa mga na-close contacts ang nagpositibo sa Delta variant. Si John Sala nakatutok live. John? Said nagsapol kainas ang aga ang Antique Provincial Health Office kagang Department of Health Region 6 agod istoryahan ang pagpasangkad sang contact tracing sang Antique PHO kag naisugtan sa nasambit nga pagsinapol nga dapat 1:10 ang backtracking ratio. Padayon niya ginapatigayon ng backtracking sa Antique Provincial Health Office sa mga posibleng na halubilo sang duwa ka senior citizen nga taga Pandan Antique nga nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19. Ginpanugyanan sang Regional Epidemiology and Surveillance Unit sang DOH 6 ang Antique PHO nga mas pasangkaron pa ang ila contact tracing. Patient to contact sila 1:3 na. So, ginapanugyan sila at least i-increase na sa 1:10. So, subok ang malasyon na tumaan nila. Kung sa euro ng isa ka nagpositibo sa Delta variant, kinahanglan maglabot sa napulo ang makontact trace ng otoridad. Dugang pa ni Dr. Alonsabi, hindi man kinahanglan nga iswab kag ipadala sa Philippine Genome Center ang tanan nga makontact trace. Depende na sa status nila, pag-active sila o kung pasitugay na sila yung nag-negative. Kung nag-negative naman na sila madaan sa kuna. No? So, pinareview na sila kung pasito na na-swab naman nila sila sa kuna. Samtang sa pagsinapol ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang National IATF, ginpahayag sini nga makabig na makaalarma ang nagasaka ang kaso ng COVID-19 variant sa pungsod. In comparison, the Alta positive person can infect 4 to 5 persons, while the Delta one can infect 8 persons. So, 8%. So the reported local cases in the country is a cause for serious alarm and concern. Kung padayon nga magsaka ang kaso ng COVID-19 variants, posible nga magpatuman pa sang mas strikto nga protokol ng gobyerno sa bugos nga pungsod. Said ang 1:10 nga contact tracing ratio mas manubo pa sa ginsuwestyon ni Baguio City Mayor kag contact tracing czar Benjamin Magalong nga 1:30 tubtub 1:37. Suno sa Department of Health Region 6, kinahanglan nga mas mapasangkad ini agod mas madasig nga matapos ang backtracking. Said Di duwa ka bulan na ito nagligad dyan. Di bala mabudlay. Dako nga pagpanghangkat ang mag-backtracking. Madumduman pa nila kung di sila nagkaladto sa ito. Amo na gani sad subong nga ginapasangkad nila bangod ang iban nga na close contact sa mag-asawa nga nagapositibo sa Delta variant sang nagligad nga duwa ka bulan sa nagpositibo sila na contact trace na. So ang iban sa ila nag-ayo na, tagged as recovered, ang iban sa ila naglalakat naman kung sa diin na nagkadto. Amo na gani nga challenge subong sa Antique PHO nga mabacktrack ang tanan nga nahalubilo sang ini nga duwa. Said Madamang salamat, John Sala.